Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pag-hire sa job order casual sa Bacolod City mga apektado sa pagbuhin sang 300 million pesos sa National Tax Allotment para sa syudad sa Bacolod. Masobra sa 600 billion pesos ang ginpondo sa syudad para sa hiring ng job order casuals karon nga tuig. Pero tungod sa 300 billion pesos nga budget cut sa National Tax Allotment sa Bacolod, ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga katunga na lang ukon 300 million pesos na lang ang italana para sa hiring sa JO sa 2023. Tungod man sa budget cut, ginaduso sang alkalde ang 3.2 billion pesos nga proposed annual budget para sa banason nga tuig. Ginpasalig niya nga sa piyak sa nabuhinan nga pondo, hindi maapektuhan na pagserbisyo sa syudad, ilabi na sa paglabot sang basic services, bisan na mabuhinan pa ang kadamuhon sang job order casuals. Different department divisions, we don't need that much.